Patigayunon sa mga adlaw, Agosto 14 ang public consultation parte sa ginadusok nga 50 megawatt hyperscale artificial intelligence kon AI campus sa barangay Abilay Sur, Oton, Iloilo. Sa posang sangguniang kabataan o SK sang Abilay Sur, ginsiling ang konsultasyon mag-umpisa eksakto alauna sang hapon karon. Sa Facebook post ni SK Chairman J. Magulyado, yagin pahayag nga himuon ang konsultasyon. Agud mabatingan kag mahibaluan ang huna-huna kag panindugan parte sini nga proposal. Ginklaro sini nga sila sa Barangay Council sang Abilay Sur wala nagaugyon sa among nga proposal. Among nga nagpatigayon sang consultation para mabatian ang tingog, concerns kag opinion sang tanan. Pahayag sini naga-research kag nagausisa sila sa mga posible epekto sini sa mga pumuluyo ilabi na sa ila barangay nga mo mismo ang gina-propose nga venue. Ang hyperscale AI campus isa ka dako kay espesyal nga ginpatukod nga data center facility nga gindisenyo agud mag-akomodar sa high density computing infrastructure kag substantial electrical demand. Ang among mga pasilidad mahimo magsuporta sa AI training kag inference, cloud computing kag iban pang data intensive workloads. Ang Vitro Santa Rosa ginakabig nga una nga AI ready hyperscale data center sa pungsod. Ang VSR ginpatukod sa 5 ka hektarya nga lugar sa Santa Rosa, Laguna kag may total facility power capacity nga 50 megawatts. Sa post anay ni Oton Vice Mayor Jose Niel Olivares sang Mayo 2026, ginsaad nga isa ka AI data center developer nga ginasuportahan sang Norway Green Energy ang ginakonsiderar para sa Oton. Ginpahayag sini nga mayara sa inisal nga pag-istoryahanay paagi sa sangguniang bayan sa Oton. Ginlaragway man ang proposed development bilang posible nga first of its kind nga proyekto sa Western Visayas kag pinakadako sa Pilipinas. Isa naman sa nagpamalabag amo si former kabataan Party List Representative Raul Manuel. Pahayag sini kung hindi man sa Tarlac sa iban nga probinsya itukod ang AI data centers, tubtob nga signatory sa Paxilica ang Pilipinas. Nagpanawagan ini sa mga local government units sa Western Visayas nga iban ang AI data centers bangod sang well-documented nga mga halit nga dala sang sa mga benepisyo nga mahatag sini sa komunidad. Oras sa bombo, 18 minutos na makiligad sa Lasay sa aga. Sa ibang pang balita lokal,